Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region ang amon igadulong sa inyo. Kagyari aton nga mga top stories of the day, December 16, 2024. Maulanon nga panahon ginakakulbaan nga magresulta sa lahar, muddy stream flow gin report sa Moises Padilla. Bacolod City Legal Officer nag-resign, Secretary to the Mayor, mabulos. 100% sa palibot sang bulkan Kanlaon nga target sa Negros Occidental na evacuate na. Panad Stadium ginapreparar para mangin evacuation center. Pagtipon-tipon sa panganod, isa na ka low pressure area. Tag sa good vibes, Cookfest gin patigayon mga putay nga ginpreparar, ginpakaon sa mga volunteers kag uniform personnel. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, una kita sa aton nga weather update. Ang pagtipon-tipon sa mga panganod sa east sang Mindanao ang karon isa na ka low pressure area. Ang cloud cluster kung pagtipon-tipon sang panganod sa east sang Mindanao nagdevelop na bilang isa ka low pressure area. Sa subong may medium chances nga magdevelop ini sa isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ ang nagaapekto sa karon sa Eastern Visayas, kagang iba naman nga porsyon sa Visayas ang apektado naman sa localized thunderstorms. Mangin magalumon ang kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob ang sarang maeksperiensya sa Negros. Sa number 9, hindi lamang price monitoring ang ginahimo karon nga may price freeze pati hoarding sa mga produkto ginabantayan man. Inisunod sa kay Provincial Administrator Efrando Diaz nga nagsilingman nga kasunod sa pagpaydalom sang bilog nga probinsya sa state of calamity tugas ang paglupok sa bulkan Kanlaon maga-convene ang Price Monitoring Council. Ini sila ang magatutok sa presyo sa mga basic kag prime commodities nga napaydalom sa price freeze bangod sa state of calamity. Katapo na diri ang Department of Trade and Industry pero para mapangapinan ang mga konsumidor, labi nga ang sakop sa mga lugar nga apektado sa Kanlaon eruption, magabantay man sunod sa kay Diaz sa posible hoarding. Damlag pa, nagpanawagan na si Governor Eugenio C. Lacson sa mga negosyante nga buligan ang mga pumuluyo nga apektado sang lupok nga sang bulkan nga hindi pagpamentahaan ang ilang sitwasyon paagi sa pagpasaka sang tuman sang bili sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Si Gobismo nag-appeal, no? That for us to help the victims sa aton calamity is to keep the prices at where it should be, no? That is enough help we can appreciate sa aton business sector. Aside from that, monitoring kita, no? So that kung may ara man abnormal nga pagsaka sa mga basic commodities, ma-call natin ang attention dayon whoever it is na may ara silang violation, no? Hoarding of goods, no? Isa pa na natin nga bantayan in case nga mag-drop abi ang ibang basic commodities, we will be able to know, no? Sa number 8, 49 tanan ka mga pamilya ginpaydalom sa forced evacuation sa Bago City. Pag-sustain sa mga evacuees sa evacuation centers tubtub sa malusod nga tuig, ginakabalakan karon sang LGU. May report si Nico Delfin. Humalin sa Disyembre 15, nagapabilin sa 113 ka mga pamilya ang yara sa 4 ka mga evacuation centers sa Bago City. Dugang diring 49 ka mga pamilya gikan sa Barangay Ilihan nga ginpaydalom sa forced evacuation humalin sang weekend bangod yara sa 6-kilometer permanent danger zone. Ginsiling ni Mayor Nicolas Yulo na lakip sa mga barangay nga apektado sa nagapadayon nga forced evacuation ang Barangay Ilihan, Binubuhan, Maaw kag Mailom. Actually, hindi na gabalay, kundi gabantay mo sa gabantay sa ngila, kay damo na manok eh. Ano ang problema namo ng fighting? Fighting ka?
even if that is the case, kinanlangin natin sila papanahon. We already asked the permission of OCD na may window lang nga makabalik sila. Gindugang sang alkalde nga maghatag sila sang tinion para sa mga apektado nga residente nga mabalikan ang ilang mga pananom kag ginasagod nga kasapatan. Dungan sa pagpatuman sang road closure sa mga apektado nga barangay, ang pagtalana sang quick response emergency teams kag kapulisan. Ginpasalig sang alkalde nga masustener sang LGU ang kinahanglanon sa mga evacuees hasta matapos ang bulan sa Disyembre. Pero mangin palaligban nila ang pagpain sang pondo para sa masunod nga binulan. Nagdeklara na sang state of calamity ang Bago City LGU para magamit ang pondo halin sa Quick Response Fund. Na preposition na kami nga daan. Pero that won't last as long. You're saying by January 1? Base by January, with the use of the quick response fund, base beyond January pero not much of January. Magluwas sa kahangawa sa posible liwat nga paglupok sang Bulkan Kanlaon, ginapasiguro sang Office of the Civil Defense nga mapaiway ang mga residente sa posible pagluntad sang lahar flow tugas sang pag-ulan. Sa data sang FIVOX, kapin sa 3 million metric tons ang ashfall deposit sumalin sang naglupok ang Bulkan Kanlaon sang Disyembre 9 ang sarang halinan sang lahar flow. Suspended na ang klase sa tanan nga level sa Bago City. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 7, electrical in nature o kung kuryente ang ginatudlo nga kabangdanan kung nga ang nagkalasunog ang pila ka mga stalls sa Bacolod Central Market. Sa isa sa mga karinderya sa Suludyang Central Market, nagsugod ang sunog nga nakaapekto sa 42 tanan ka mga stalls sang Biyernes. Ginsiling ni BFP Regional Intelligence and Investigation Chief Fire Chief Inspector Erwin Himotea nga electrical in nature ang mahimo ginhalinan sang kalayo. Namutikan sa BFP nga madamo man sa mga stalls nga nagatap sa mga linya sang kuryente nga amo ang masami ginhalinan sang sunog. Si Mayor Aldi Benitez nang mando na sa katapos sa natungdan nga City Department nga magpatigayon sang audit kag inspection sa 3 ka mga dalago nga merkado agud nga mapatuman ang mga tikang para mapaiway ang posible liwat nga pagluntad sang sunog. Sa records ng BFP, kinabulubanta masobra sa 4 milyones pesos ang halit nga natuga sang amo nga sunog. Sa number 6, mataas nga opisyal sang NPA arestado kag high-powered firearm ang na-recover sa encounter sa Banwa sang Tuboso. Naaresto ang ginakabig nga high-ranking official sa dismantled New People's Army North Negros Front sa Barangay Bandila, Banwa sang Tuboso sang Sabado. Sunod sa kay First Lieutenant Dan Carlos Samosa, Civil Military Officer sa 79th Infantry Battalion, ang nadakpan kilala sa kay alias Ka Pinky nga ginakabig nga high-ranking official sang NPA Regional Committee kag kaalyado ni Roger Familiar alias Arnel Tapang kag Kajong. Dugang pa ni Samosa, si Ka Pinky ang isa sa 7 ka mga ginaliga remnants sang NPA nga ginlagasang mga miyembro sang 79th IB matapos ang engkwentro sa sitio Tauma, Barangay Bandila sadtong Disyembre 13. Ginpahayag naman ni Samosa nga paagi sa mga kapulisan tigayon nga naserbi sa kay Ka Pinky ang warrant of arrest sa kaso nga murder. Na-recover sa militar ang high-powered firearm kag mga war materials matapos ang engkwentro sang Biyernes. Sunod sa kay Samosa, matapos ang 12 ka minutos nga encounter, na-recover sa militar ang isa ka M16 assault rifle, isa ka 38 caliber revolver, isa ka short magazine sang AK-47, 2 ka mga magazine kag caliber 45 kag mga bala. Sa number 5, pag-regulate sa pagpalupad sang drone ginaduso karon sa konseho sang Bacolod. Sang tinalikdan nga bulan sang Oktubre, ginpatuman sa Bacolod LGU ang pag-regulate sang paggamit sang drone para sa Mascara Festival, kabahin sa pagpabaskog sang seguridad sa tuigan nga kahiwatan. Pero sa ginpatigayon nga session, ginuso ni Councilor Jason Villarosa ang liwat nga pag-regulate sa paggamit sang drone sa syudad. Patag ni Villarosa, kinahanglan marehistro kag ma-account ang mga drones agud masiguro nga mapaiway ang posible pagluntad sang disgrasya gamit ang drone kag ang pagpangapin man sa privacy sang pumuluyo. Kabahin sa kinutuyo ang pagtalana sang no-fly zone sa syudad.
Plano sa konsihal nga magpatawag sa public hearing angot sa proposed ordinance upod sa mga nagkanilaing nga sektor. Nalakip na din mga commercial establishment, drone operator kag katapo sang media. Sa number 4, Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ding Jr. nag-resign magabulo sa iya amo ang secretary to the mayor. Subugod buwas Disyembre 17 ang effectivity sa resignation ni City Legal Officer Romeo Carlos Ding Jr. Ginsiling ni Ting nga luyag niya magbiya sa pwesto ug matagaan atensyon ang private practice bilang abogado. Humalin sa 2022, ginpangunahan ni Ting ang clearing operation sa mga merkado pagpatuman sa closure orders ang ginatos ka mga commercial establishments nga wala sa business permit kag ang pagpanghanda para sa joint development projects ng Bacolod LGU ug SM Prime Holdings Incorporated sa Manukan Country. Nagpasalamat naman si Mayor of the Benitez sa budig kag serbisyo ni Ting nga naging instrumental para sa ikaayos sang syudad. Gikumpirmar ni City Administrator Lucille Helvolea nga si Secretary to the Mayor Carol Joseph Chu ang magabulos kay Ting bilang City Legal Officer. Magabulos naman sa pwesto ni Chu si Assistant Secretary to the Mayor, Attorney Jose Martigo. Tugay na siya nagmuno nga may plan na siya nga to go into private practice na. So, amo na tiging tagaan niya as per per requirement nga may 1 month notice, so nagkatag mo siya sang November. Pero before na nag-mention na sa. Sa number 3, parayon sa gihapon ang istoryahan ay angot sa wala pa sa gihapon mabayaran ng health emergency allowance sa PUNHEA sa mga health workers gikan sa mga district hospitals sa Negros Occidental sa adtong COVID-19 pandemic. Inisunod sa kay DOH Undersecretary Mary Ann Maestral nga wala na nagdugang papahayag bahin sa issue. Damlag pa. Ginsiling sa isa ka USEC sang Department of Budget and Management sa isa ka post nga wala na sang utang ang DBM bahin sa HEA. Na-release na sunod sa iya sa DOH ang kabilugan nga kantidad sang balanse sa tung July 5 kag ini ang nadangat sa 27.453 billion pesos bilang kabahin sang directive sang presidente. Ginsiling na lamang ni Maestral nga sa bahin sa mga healthcare workers sa probinsya, tigayon na nga nasubmit ang tanan nga nagakaigo nga dokumento kag obligasyon ini nga dapat bayaran. Damlag pa, ginsiling ni Maestral nga may 202.8 million pesos nga balayran ang DOH sa HEA sa mga health workers sang siyam ka mga district hospitals kag pipila kat kakatapo sang Provincial Health Office. The Central is trying its best to kapungko sila with authorities, nga proper authorities para nga panaugan na sinisang kwarta. Sige, ang istoryahan ay ita sa subong. Okay. Balaan mo, I think emotions were high. Sa number 2, 100% na sa mga evacuees o kung mga pumuluyo sa sulod sa 6 kilometer extended danger zone ang tigayan nga na-evacuate sang probinsya. Panaad Park and Stadium bukas naman para gamiton in kaso kulangon pagid sang evacuation centers. May report si Barbara Mijares. December 16 o konsubong adlaw ang deadline nga ginhatag sang Regional Task Force kanlaon para makumpleto ang pag-evacuate sa nabilin pa nga mga pumuluyo sakop sang 6 kilometer permanent danger zone. Ang Negros Occidental suno kay NIR Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno, 100% na nga na-evacuate kag ini silang gikan sa La Castellana, Bago City kag La Carlota City. Ang Canlaon City as of 8 a.m. 84.36% ang evacuation rate. Suno kay Sermeno, inibangod may pila pa ka makatapos ang indigenous peoples nga nagakonsulta pa sa National Commission on Indigenous Peoples kag sila ang ginabisuhan na nga magsunod sa ginapatuman nga forced evacuation. Suno kay Sermeno, 15,210 ang kabilugan nga apektado sang forced evacuation sa 6 kilometer permanent danger zone. Accommodate sila. So, Talagang why man sila according sa reports ng DSWD sa city na to. Ukay man sa overcrowding. okay. In La Castellana and other Yeah, evac areas. Ay, okay. Pero ang sa Canlaon City doon nagdugang na sila sa another evacuation center kaya
nagdamok ang ilan evacuees. Nadumduman ko at the start sang operations, mga 476 lang ang nag-evacuate. So kadabot na sila sa mga 6,092 ang target nila nga individuals. So mga close to na sila, mga 5,000 almost na sila. Suno kay Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Irene Bel Plotenia, bukas na ang PANAD and kaso nga may LGU nga apektado sa paglupok sa bulkan nga maghinyo nga ma-accommodate ang ilang evacuees. Naplastar na mga modular tents. Ang clinic sa Provincial Health Office bukas naman. Plastado naman ang mga kitchen and hygiene kits. Kag mayara sang Animal Hospital sa PANAD nga sarang man magamit suno kay Plotenia. Kung in case nga mag-activate ang PANAD as evac center, then ara na pasulod na lang nila ang mga mga personnel nila. Likewise, for the province, ma'am, may mga nag-alalabot kita nga supplies like mga sakuline, mga kitchen kits, sleeping kits man. So these are prepositioned also in case nga kailangan gamiton man ang PANAD natin. Pero ma'am, gamiton ang PANAD once na-exhaust ang nearby, ang mga neighboring... Once nga mag-call si LGU nga diri nila then we will accommodate. We will open, actually open na siya. We're just waiting for LGUs to come in na lang para at least ma-accommodate sila na. Samtang suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, tigayo na nga na-identify ang mga labing kinahanglanon nga amo ang main priority sa paggamit sa Quick Response Fund. Samtang nagdangat na sa 27.1 million pesos ang balor sang kahalitan sa paglupok sang bulkan sa pananom kag mga isda. May halos 1 naman kalibo ka mga kasapatan ang na-evacuate sa mga shelter. 26,000 naman ang report nagmalasakit kag padayon nga ginabulong. Minimal ang report nga nagkalamatay suno sa PDRRMO. Barbara Mijares para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ang maulanon nga panahon ang ginakabalakan nga mahimo magresulta sa lahar flow. Gani may mga wala na madala sa forced evacuation nga luyag man mag-evacuate. Samtang isa naman kasubong sa lahar ang ginreport sa kahapon nga adlaw sa Banwa sa Moises Padilla. Yaring report. Hindi na basta-basta makasulod ang mga motorista sa may crossing taborda sa Barangay Robles sa Banwa sang La Castellana. Ang ini nga truck nga pakadto sa Gihulngan City, wala gitugutan makasulod sa mga pulis sa checkpoint. Ginpalibot sila sa Moises Padilla, gwa sa Barangay Biak na Bato, pagwa na sa Canlaon City. Dili mo makalusot yapon. Kay kapag kaano Biak na Bato sarado na. Pakalikon man gyapon mo dito sa checkpoint Biak. Dili mo maagi sa kuan magalyon. Oh. Kutob naman sa may mga mapakita nga dokumento kung ID nga residente sila sa mga barangay sa idalom nga porsyon nga hindi kabahin sa 6 km extended danger zone ginapasulod. Buti ni Ber? Tinapay? Okay. Wala na sa may ginatugutan pa nga makasulod sa mga lugar nga nasakop sa extended danger zone. Sa sininga crossing sa Biak na Bato, may mga pulisman nga nagabantay. Wala gid may ginapasulod. Ini ang Barangay Biak na Bato nga entry point naman. Full road closure man ang ibatuman diri pakadto ni siya pakadto dito sa Maya crossing Taborda. So bilog na strips ang dalan halin sa crossing Taborda pakadto diri sa Biak na Bato. May full road closure nga ginapatuman sa karon ang PNP. May ginapangita nga pass para sa mga residente nga luyag mag-check sa ilang mga pagkabutangon kasapatan. Ginalagbuk, ginalista sa logbook ang mga nagasulod diri. Kaya ang rason sa mga residente iban nga nawala nagbiya diri tungod nga ang ilang concern ilang mga kasapatan. So ginpapanaog pati kasapatan dito sa town proper para wala na sang rason ang mga residente para may peace of mind sila nga magbiya sa ilang mga puluyan kag may mga pulis na nga nagabantay sa sininga mga area nga kabahin pa sang 6 km danger zone. Ginmando sang Office of the Civil Defense dapat wala na sang human activity sa sulod sang 6 km nga danger zone. Sa Barangay Hall sa Biak na Bato, masako si punong Barangay Joselito Martinez Jr. sa pag-atubang sa mga palamangkutanon sa mga residente. Ang iban, bisan wala madala sa forced evacuation, luyag na mag-evacuate. Si Annalyn Mission, nagapangayo bulig.
Ang yailoy nga senior citizen gusto mag-evacuate kay nervyos ilabi na karon nga nag-inulan na. Ginakakulbaan sa mga tawo nga may matabuliwat nga lahar flow. Kami ya kampante ti ano na niya amon mga senior citizen kag ang mga busong kag ang manugbata nga daw mabata na sang kakulba sang bulkan. Di na yung lugar? Ara lang ang Highway. So na daw. Ako na senior na tapos akon hinablos busong, akon nga bayaw busong, akon bata bag-o nagbata. So gusto nila mag-evacuate niya, ma'am? Nakulbaan Ginambala na sila sa punong barangay nga ipadangat lang ang ilang nga concern sa LGU kay priority anay sa karon ang mga yara sa sulod sang 6 kilometer extended danger zone. Ang aton nga 0 to 6 kilometers wanagid loaded na sila dito. Ginhaboy na sila gani sa Rosario na to ang iban. So may possibility ang 8 kilometers panaog sa 10 sa Kabantalan or Himamaylan kita dalon. Suro pa sa punong barangay, ang ulan ang nagadala sang kulba kag nerbiyos sa mga residente. Pati siya sa salakyan na lang nagatulog. Kada gabi, ginalibot nila ang mga barangay para mag-monitor kag kung magbubo na ang ulan, gabantay sila sa may taytay sa sitio Tamburong kung sa diin may nag-awas nga lahar sang bulan sang Hunyo. Kada gabi hindi kuya makasakto tulog. Ara na kami ni Mrs. nga duwa sa pick-up. Mayo gani kay wala na kami di kabataan. Dira na lang kami sa pick-up ga tulog. Paggalibot ko ni every night kagapanilag sang simpo kay siyempre una bis ako gid yang makabalo para ma-inform kung akon pumuluyo. Lahar ang gina-fear sa bungkap? Yes, ang amon Nagaw na ulan na like sa bungkap yes, ulan. amon na siya na lantaw ko nga nagadulom naman. Ang problema ko ang lapuyot nga ashfall nga mag-mix tubig kag magbara sa amon box culvert dira ho. Kahapon, may gin-report nga daw kasubong sang lahar sa may Intiguan River sa barangay Ginpanaan sa Moises Padilla. Sunod sa Office of the Civil Defense, isa ini ka muddy stream flow. Hindi parehos kalapuyot sa lahar pero tubig ulan man gikan sa bulkan nga may dala nga abo. Sunod sa residente sa kilid sang suba nga si Dolores Nobles, dapat sa mga amo sini nga mga inoras, madamo sa mga nagapanglaba sa sini nga suba pero wala sa may nagpanglaba kay color gray sa gihapon ang tubig sa suba. Naglasaw-lasaw na lang ini kung ikumpara sa kahapon pero wala man nagsaka o kung nagdako ang tubig sa suba. May makita pa nga abo nga nagapabilin sa gihapon sa idalom sang suba. Di subong wala may kapanglaba. Wala kay damo ako. Damo na di kapanglaba kung linaw ang tubig. Kung aga. Isa na oras. Sige laba. Subong wala na yung kapanglaba. Wala na kaya ang imo linabhan nga puti madalag. Ang ini nga suba ang direkta nga nagaangot sa ibabaw sang bukid suno sa mga residente. Sa La Castellana naman, wala sa may report nga kasubong nga insidente. Wala lagid anay ginapasudlan sang tawo pati na sa kasapatan ang 6 kilometer extended danger zone para likaw sa katalagman in kaso gid man may magluntad nga lahar flow. Kag sa Good Vibes, isa ka cook fest ang ginpatigayon mga putay nga ginpreparar, ginpakaon sa mga volunteers kag uniform personnel. Yaring report. Ang magpreparar sa mga putahe nga himo sa mga produkto sa Victoria's Foods Corporation ang task sang 14 tanan ka mga participants sa Sabor Victoria's Cook Fest sa Victoria's Milling Company. Inibilang isa sa mga activities sa tuigan nga Kalamayan Festival celebration sa Plaza San Ciudad. Dirigid pakita sa mga taga-Victoria ang ila abilidad sa pagluto gamit ang Spanish sardines, ham, kag iban pagigang mga produkto sa Victoria's Foods Corporation. Suro sa kay Engineer Linley Reterado, President sang VMC kag VMC Foundation, hindi ini kompetisyon. Isa ini ka oportunidad nga makashare sa pagkaon sa mga traffic enforcers katapos ang Police Force kag Fire Brigade, 605th Maneuver Company Regional Mobile Force kag volunteer mangrove tree planters. Kalamayan 2024, BMC and Victoria City has conceptualized the Sabor Victorias. Well, of course, because we have a multiple product in Victoria's Milling Company. So, ginapabugal gina naton nga sa subong hindi lang refined sugar, no? Ang aton nga produkto sa BMC kundi premium raw sugar.
Ini ang kabahin sa ila tinutuyo nga pabakuron pagid ang pag-inupdanay sa komunidad kag ini pinaagi sa paglulupod man sa pagkaon. Ang mga putahe dapat wala nagagamit sang MSG, artificial coloring kag seasoning. Ang mga napasakop nakabaton sang cash incentive kag special award. Partner man sa siningakahiwatan ang POS Gasul kag Tanduay Distillers Incorporated Mandalagan Commodities. Shout out kita na sa ating mga live viewers. Si Jocelyn Luquero, salamat sa paghatag sa balita. You're welcome, ma'am. Si Gorzal Ramos Mary Rose, mayong hapon, Digicast Negros. Mayong hapon sa imo, ma'am. Si Benji Borlas, mayong gabi, Digicast Negros. Si Jocelyn Luquero, condolence sa family Luquero sa Purok Gayas, Mambukal, sa pagtaliwan ni Nanay Binyang. Condolence sa inyo, ma'am. Si Marky Johnny, mayong hapon, watching from Barangay Granada. Si Aida Arroyo Palencia, good evening, Digicast, watching from Taiwan. Si Romel Mahilom Galio, good evening, Digicast. Si Novaken Castro Verde, mayong hapon watching from Singapore. Sheila Mandieta, mayong hapon watching from Paranaque. Mirna Garrido Clavel, good evening watching from Payao. Thank you gid sa subaybay, pagbantay sa kada hapon nga balita sa Digicast Negros. Kagamuya itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region. Ako si Romeo Subalo, tubtub sa buwas. Mayong gabi.